Mayong gabi, mga turan ko kay Kristo. Yari nga ito mga intensyones para sa pagsaulog naton sang nauna nga Domingo, sang Adbiento. For the soul of Victor Pison, offered by Mrs. May Pison and family. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Wendell, Aling, Shine, Miaka, MJ, and Zach. For the soul of Sunny Pison, offered by Azucena Tabuyok. For the soul of Jose Pison Jr., Janet Pison, Jolex Pison Sr., offered by Elisa Pison. Para sa kalag nanday, Jeffrey Kapauan, Wenceslao Kapauan, Dolores Kapauan, Estrelita Pison, Josefina Pison, kag Stanislao Pison. Dolia Herondiano, offered by Lala Kapauan. For the soul of Romeo Torendon, offered by Torendon family. For the souls of Amparo Gunay, Rodolfo Gunay, Cristina Gunay, Ramiro Gunay, Richim Halbuena, offered by Gunay family. For the souls of Ronelo Damasico, Luna Ambong, offered by Damasico family. Para sa kalag ni Fernando de la Torre, halad sang de la Torre family. Mass intention for the eternal rest of the soul of our beloved Michael Angelo Capadocio, offered by Nanay Analin. For the soul of Teresita Balansag, and for all the souls in purgatory, offered by Gunay and Balansag family. For the soul of Nestor Sevilla, offered by Mrs. Cathy Sevilla Daduya. Thanksgiving is offered to May Lasan and family. Thanksgiving is offered to Mr. and Mrs. Rotzel Bulyas and family. Rachel Bulyas and family. Thanksgiving is offered to Mrs. Mary Chris Ribano and family. Thanksgiving is offered to Attorney Arturo and Mrs. Jobel Lastimoso and family. Thanksgiving is offered to Mr. and Mrs. May Mercurio and family. Thanksgiving is offered to Cecil Santa Romana and family for good health always. Thanksgiving is offered to Luisa Santina Martinez on her 14th birthday on December 4. Thanksgiving is offered to Candelaria Trongoy on her 89th birthday last December 1, offered by Kuno family. Thanksgiving is offered to Eulalio Tabuyok Sr. on his 85th birthday last December 1. Thanksgiving for all the blessings received, for the gift of life of Ido Gunay for his birthday today, and praying for good health, guidance, and protection of Gunay and Maximo family, offered by Gunay family. Thanksgiving is offered for the gift of life of Marcelino Tabudlong today. May God continue to bless and give him good health, offered by Chris Mark. Thanksgiving is offered to Eileen Escarrera on her birthday on December 4. Kangaton niya mga sponsors, Mrs. May Pison and family, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mrs. Merlin Kapauan and family, Mrs. Felicitas Estandarte and family, Mr. and Mrs. Alberto Escarrera Sr. and family.
Sa pagsulod naton sa panahon sang Adbyento, nagasugod kita sang bag-o nga tuig sang liturhiya, ang siklo B. Ang Adbyento nagaagda sa aton sa pagbantay sa pagkari sang Ginoo. Ang Adbyento nga ang buot silingon ang pagkari, panahon sang pagpanghanda para sa piyesta sang pagkatawo kay pag-abot ni Jesus sa katapusan sang panahon. Ang Ebanghelyo nagatuhoy sa pagkari sang Ginoo sa iya himaya, kabay pa nga ang Adbyento mangin nagakaigo nga panahon sang pagluwas sang Dios sa aton. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Bani Ambao. Palihog magtindog ang tanan. Sa ngalan, sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang pagyupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod, kaupod sa aton tanan nga mga intensyon sining Santos nga Misa, yupod man naton ang pangamuyo sa mahal nga Dios kag nagapasalamat sa grasya sang kabuhi, ang nagasaulog man sang ila anibersaryo. Padayon mo kita magpangamuyo sa aton mga utod nga nagapangayo sa mahal nga Dios sa ang kayuhan sa mga masakit nga ila o kun balatian nga nabatyagan, kag ilakip man naton permi sa aton pangamuyo ang aton mga utod nga nagtaliwan. Kilalaon naton ang aton mga sala agon nga mangitapos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagawom sang tanan, kag sa inyo mga utod kay nakasala ko nga tuod sa unahuna sa pulong sa buhat kasag patumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gayapon, sa tanan nga mga angeles ug mga santos kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagawom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala si katapusan. Amen.
Mangamuyo kita. O Dios nga makagagahom, ligon na pagid ang amon kabubuton sa pagimo sing maayo, agud nga pabuto namon si may kalangkag si Kristo, kagiya kami pahamtang sa yatuo sa ginarian sang langit. Sa diin siya nagakabuhi kag naghahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang makatuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. O Ginoo, ikaw ang amon amay, bisan ang amon katigulangan nga si Abraham, kag si Jacob, hindi makabulig sa amon. Pero ikaw, amo ang amon amay. Ikaw lamang ang nagaluwas sa amon sa gihapon. Nga bala, nga ginapabayan mo kami sa imo mga dalanon, nga bala, ginapabayan mo kami, nga magmatiga sing ulo, kag magpalayo sa imo. Balikda kami, tungod lamang sa mga nag-aalagad sa imo, tungod sa mga tawo nga imo sa gihapon. Ang imo pagkabig sa amon, daw pariyo lang, nga hindi namon ikaw Pangulo, nga daw hindi mo kami mga tawo. Kari, kag ipakita mo ang imo gahom sa imo kaaway, kag pakurugon mo ang mga kapusuran sa imo atubangan. Nagkari ka sang una, kag naghimo sang makakulugmat nga mga butang, nga wala namon ginapaabot. Ang mga kabukiran, nakakita sa imo, kag nagtayog sa kahadlok. Wala gid sing isa nga nakakita, ukon nakabati sang isa ka Dios nga kaangay sa imo. Nga nagahimo sini para sa ila, nga managalaom sa iya. Ginaabi-abi mo ang may kalipay sa paghimo sing matarong. Yadtong mga nagapanumdom kung ano ang sahi sang kabuhi nga luyag mo para sa ila. Naakig ka sa amon, pero nagapadayon kami sa pagpakasala halin sang una, pangapanahon. Tanan kami nagpakasala, bisan ang labing maayo, nga ginahimo namon, malaot sa gihapon. Tungod sang amon mga sala, kaangay kami sang laya nga dahon, nga ginpalit sang hangin. Wala sing isa nga nagapangamuyo sa imo, wala sing may nagadangop sa imo sa pagpangayo sing bulig. Nagapanago ikaw sa amon, kag ginapatumbayaan mo kami tungod sang amon mga sala. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Pabalika kami, O Dios, ipakita sa amon ang imo gugma, kag maluwas kami. Pabalika kami, O Diyos, ipakita sa amon ang imo gugma, kag maluwas kami. Pamatii, o manugbantay sang Israel. Pamatii kami, o Pangulo sang imo panong. Ipakita sa amon ang imo kusog, kari kag luwasa kami. Pabalika kami, O Diyos, ipakita sa amon ang imo gugma, kag maluwas kami. Talupangda kami, O Dios, nga makagagahom, gikan sa langit, tamda kami, kari kag luwasa ang imo balagon sang ubas. Kari kag luwasa ining balagon, nga ikaw gid ang nagtanom, ining linghod nga balagon, nga ginpatubo, mo sing mabakod. Pabalika kami, O Diyos, ipakita sa amon ang imo gugma, kag maluwas kami. Apini kag tipigi ang imo pinili nga mga tawo. Ang pungsod nga imo ginpabakod. Hindi na gid kami magbiya sa imo. Buhia kami, kag magadayaw kami sa imo. Pabalika kami, O Diyos, ipakita sa amon ang imo gugma, kag maluwas kami.
Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, kabay nga ang Dios nga aton amay kag ang Ginoong Hesukristo maghatag sa inyo sang grasya kag paghidait. Nagapasalamat ako pirmi sa akon Dios tungod sa inyo. Bangod sa mga kaayuhan nga nahatag niya sa inyo paagi kay Kristo. Kay sa inyo pagpakighiusa kay Kristo, nagmanggaranon kamo sa tanan nga butang. Nag-alang kamo sa paghambal kag pagdugang sa paghangop. Ang pagpamatuod na hanungod kay Kristo nakapagamot sa inyo. Gani, wala kamo makulangi sang ginhatag sang Dios, samtang nagahulat kamo sang pagpahayag sang aton Ginoong Hesukristo. Paligunon man niya kamo tubtob sa katapusan. Agud wala sing isaway sa inyo sa adlaw sang aton Ginoong Hesukristo. Masaligan ang Dios nga nagtawag sa inyo sa pagpakikhiusa sa iya anak nga si Hesukristo nga aton Ginoo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. O Ginoong, ipakita sa amon ng imo kaluoy kag ihatag sa amon ng imo kaluwasan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, magbantay kag magpangaman kamo, kay wala ninyo may baluhi kung san o ini magaabot. Mangin kaangay ini sang isa ka tawo nga nagapanglakaton sa malayo, kag intugyan niya sa iya mga sulugoon ang pagatipan sang iya balay. Ang tagsa-tagsa may iya nga kaugalingon ngay likuton, kag nagsugo siya sa manugbantay sang pertahan sa pagbantay. Ngani magbantay kamo kay wala kamo makaibalo kung saan mabalik ang agalon. Base sa kahaponanon o kung sa tungang gabi, sa kagahon o kung sa pagbutlak sang adlaw. Kung magabot siya sing hinali, kinahanglan nga hindi kamo maabtan nga nagakatulog. Ang ginasiling ko sa inyo, ginasiling ko sa tanan, magbantay kamo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesukristo. Mga inigugmangot kay Kristo, mayong gabi sa inyo tanan. Sang nagligad nga Wibis, gin sa ulog namon sa seminaryo ang ika-154, no, 54th nga foundation anniversary sang seminaryo. Kag sang gabi salo-salo kami gamay, nagpanyapon kami, kupod sa aton mga seminaristano si Rex Ari Mandri Subong, nagayapon. Kag samtang nagayap kaon kami sa panyapon, ang isa sa mga upod namon nga pari naghambal sa amon. Balaan nyo na kung ano ang natabo. May breaking news subong nga gabi. No, gin pamangkot namon siya. Ano ang breaking news? Baliya, si Catherine Bernardo nag-post. Nakakadlaw ka mo kay balaan ko, mo na ginabantayan nyo, no?
nga ang Katniel gari na break na sila. Pila gani katuig? 11 years yung mga kabataan balaan gid nila oh. Ti kung Katniel pan ka mo, ti condolence gid. No? Gag nagambal ang isa ka pari no matuod no. Do waay gid ya sing forever dili sa kalibutan. No, nagapati ka mo sa forever. Sino sinyo gapati sa forever? Waay gid man ka magapati sa forever. Kung sa iron balaan nyo gid man gali nga ma-break ang Katniel no. Upod ang Jadin, ang Lisken nag-break na. Waay pa opisyal. Oo, ginaulat pa ninyo. Tagti, upod man dito, nag-post si Chris Aquino kasi James Yap nga iwalay naman kung sila kano. Although nga titugay na man sila hiwalay. No? Sige, tama na nga Marites, ato na. Pero ang punto dire nga nagambal sila nga waay forever. Tagti, kung tanaw naton sa konteksto ya sa ngaton nga pagtuluan bilang Kristiyano, waay man forever no. Kaya nga matapos na ang isa naman ka cycle sa aton liturgical season. Kagina natapos no kagina lang. Tagti subong sugod naman kita sa bag-o. Kaginig na sugura naton sang panahon sang Adbyento. Kaya ra kita subong sa una nga simana no sang pagsulog naton sang Adbyento o kung the first Sunday of Advent sa pagulat naton sa pagkari sang aton Ginoong Hesus. Kag ini gina-inyo kita sang isa lang gid ka tema no sa sining panahon sang Adbyento. Kag ining una nga Domingo sang Adbyento nagapanumdum sa aton nga magano nga dapat alerto kita. Dapat magbantay kita. Kaya nga ang ambal sa aton mga balasahon, waay kita kay balo kung san o kung diin, kung paano, kung nga magabalik ang mahal nga Diyos. No, kag sa istorya sa aton Santos Ebanghelyo, sa mga Domingo, suno ka San Marcos, ginapanumdum sa aton nga dapat magbantay kamo. Magbantay kita. Kaya waay kita kay balo kung ano na magakari ang aton agalon. Waay liwan ang aton mahal nga Diyos. Aga, udto, hapon, gabi, kaagahon, waay kita kay balo. Ang importante, nga bisan ano oras sa maabot, dapat preparado kita. Inigong mga utod sa aton kabuhi bilang Kristiyano, amo man ina ang ganito sa aton sa mahal nga Diyos. Muna ganing ambal nila, katulad sa kamatayon, nang bakron nila, death is like a thief in the night. No, ang kamatayon daw makawat. Kaya nga away kita kay balo, no, kung saan no, kita kuwaon man sa mahal nga Diyos. Nagligad ng mga sinimana ang akon ginpangmisahan ng mga patay na lain man. May ara nga nakalabot sa edad niya 104. May ara man nga edad niya 60. May ara edad niya 50. No, nakamisa man ako nga iya edad 15. Kag nagligad man nga mga binulan, may lapsag nga waay na nakagwa sa taguangkan o kung sa tiyan sang ya iloy nga buhi siya. No, kaya nga dirap lang siya sa taguangkan sang ya iloy, no, waay na siya kaginhawa. Kaya ang ginumbra nila, ginkuha na lang siya kay base nga ang pating ya iloy, no, delikado man iya kabuhi. Ginkaduan ko siya, ang tatay niya, miguway kami, nakadto ako dito, kag pagkuha sa iya, no, pagwa iya, patay na ang lapsag. Ginbisingan ko lang, ginbunyagan, ginpangalanan, tagtigin, pangamuyuan. Kaya may bago na nga anghel. Tiko tanaw na to, nigug mga utod, no? Huwag kita kay balo, kung saan o kita kuwaon sa mahal nga Diyos, kung pila ang aton edad. Pero ang punto diri, nga bisan saan o pa kita kuwaon sa mahal nga Diyos, ang aton mga balasahon, nagapanumdum sa aton, nga dapat preparado kita sa takna nga kuwaon kita sa mahal nga Diyos. Kung tanaw naton, simple man lang ang ginapangayo sa aton sa mahal nga Diyos. Nga sa adlaw-adlaw nga tanan, kinahanglan, konektado ang aton kabuhi sa iya.
nga preparado kita. Subong nga Disyembre, no, ang mga Boy Scout, Girl Scout, mayara sila nga National Jamboree. No, din gani sa syudad sang Pasig, no? Kag tibala man naton kung ano ang motto sang mga Boy Scout, Girl Scout. Ano gani? Always ready, mo English, kiti labis to. No? O kung sa aton, laging handa. Di mga utod, no, amo malang na ang pangagda sa aton sa mahal nga Diyos, nga dapat sa tao nga tanan sa aton kabuhi, dapat preparado kita. Pamangkot, paano naton ipreparar ang aton kaugalingon? Ipreparar naton ang aton kaugalingon, ambal sa mahal nga Diyos, una, sa pagkabuhi na pagkabalaan. Paano kita mangin balaan? Ambal gani sa filosofiya sang gugma. Kung nagaigugma kita, malabot naton ang pinakamataas nga bertud sa aton kabuhi. Kag kung nagaigugma kita, mangin balaan kita. Kaya nga, sino ang balaan? Way liwan, kundi ang mahal nga Diyos. Di mga utod, kung nagaigugma kita sa aton isig katawo, nga waay lang naton ginapanumdo mga aton tagsag-tagsa kakaugalingon nga nangin balaan kita. Kagamuin na ang aton yabi din pakanto sa ginharian sang langit. Anong aton ubrahon? Sa aton nabatian, sa aton una nga balasahon, no, suno kay propeta nga Isaias, may ginapangamuyo siya. Ano ang ginapangamuyo niya? Nga ang mga taga-Jerusalem, ang mga Hudiyo, nga nagalin, no, sa Babylonia, mangin tampad. That the Jews will remain faithful to God Himself. Nga mangin tampad sila. Kagapumanin na ang ginahinyo sa aton ni mga utod, nga kabay mangin tampad kita. Pero kung sa aton subong moderno nga panahon, no, bisa na rin sang una, may mga tao gidya nga ano, nga mga tig-aulo. May mga tao gidya nga mga bertoldo. Kagamumanin na ang ginapangamuyo sa aton, no, ni San Pablo, sa aton ni kaduwa nga panahon, sa ginambalya sa mga taga-Korinto. Ngambal niya, ang ginatag sang Diyos nga regalo, ang ginatag sang Diyos nga grasya sa aton, dapat gamiton naton sa pagpasalamat para sa iya. Kagibalik naton nga magpati kita sa iya, kag magpreparar kita sa aton kaugalingon, nga kung sugato niya kita, handa kita. Nga makapang-aman kita kung mahal nga Diyos sa aton kabuhi. Di gani, di kong mga utod, ini nga pangangkat sa aton, no? Sige-sige ini. Alin subong nga una nga Domingo sa Adbento, hasta sa ika-4 nga Domingo sa Adbento, hasta sa pag-abot sa pagkari sa aton Ginoo nga amuang Paskwa. Di gani, no? Sa pagsugod naton, sining una nga Domingo sa Adbento, no? Amat-amat, magbalik kita sa mahal nga Diyos. Amat-amat, magbalik man kita sa aton kabubuton sa mahal nga Diyos. Balaan ko, no, excited gamutanan kay Disyembre na subong. Himala, ano aton nga gina-excite kay Disyembre, mabaton kita sa ano? Paskwa. Himala, mabaton kita sang Paskwa. Di ang pamangkot, ano balaayan ang aton nga mabato na lin sa mahal na Diyos? Pero ang mas nami, pagida mo sini, ang panumtumo naton, kung ano bala, aton nga pwede nga ihatag para sa mahal nga Diyos. Kagamuin na ang aton dapat nga ipangamuyo para sa iya. Nga kabay pa, mapiparar naton, hindi lang ang aton nga pisikal nga lawas. Hindi lang nga mangin presentable kita sa mahal nga Diyos, hindi lang nga mangin gwapo kita o kung gwapa, no, kundi mismo nga labaw sa tanan, ang aton kalag preparado sa pagkari niya. Nga good mismo nga kung magkari siya, no, magambal siya sa aton, karika, akon tampad, no? Come my faithful and loyal servant, no? Come and share the master's joy. Kagabay mismo nga kung sugatong kita sa mahal nga Diyos, kung magkari siya sa kalibutan, mapatsaga naton ang Adbento, nga magambal kita sa tinaga nga Maranatha. Kung sa yuron, come Lord Jesus. Di blagin ba sa gina nga ang butslingon sang Adbento, pagkari o kon pagulat. Di kabay pa nga kung magabot ang aton Ginoong Yesus
sa iya nga pagbunag, kung siya pagbalik liwat, sa ikaduwa niya nga pagbalik, magambal kita, Maranatha, Ginoong Jesus, kari ka sa akon kabuhi. Kaya nga, anda na kita na magsulod sa iya ginharian sa langit. Mga utod, mangayo kita sang grasya. No? Una, grasya sang kapatawaran, grasya sa pagtungod sa iya, grasya sang gugma. Itandaan naton, ang gugma sang Diyos aragid sa aton kabuhi. Amen. Sa subong nga bahin, no, aton nanay nga blessingan, no, ang aton nga Advent treat. Palihog magtinduwa tanan. Subong ipahayag na to na ang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos, amay makagawom sang tanan, magbubuhat sang langit isang duta. Nagato ako kay Yesu Kristo, yanak na bukto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginmunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na batay ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlong adlaw na banaw siya ka nagalin sa mga minatay. Namayak sa mga langit, naglingkod sa tuos sang Diyos nga amay makagagahom sang tanan. Ikan dito makarikasaluwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagbanhaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O amay nga langit no, nagapasalamat kami sa imo tungod nga ginpadala mo sa amon ang Espiritu sa pagtudlo sa amon kung paano dapat kami magpangamuyo. Bendisyon ning Advent treat, kagtudloy kami sa paggamit sini bilang bulig, agud magapangamuyo kami sa amon debosyon kag matinuohon sa pagulat namon sa imo pagkari diri sa amon. Itugot ng amon pangamuyo mangitanda sa amon pagtuo, pagigugma kag kabalasdan sa imo. Kag paagi sining amon pangabuhi kag kamatasan magpaamot gid sa imo. Ginapangayo na ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Ipangabay naton sa tunamay nga sa sindi nga panahon sang Adbyento, magbugtaw kita sa pagpangabuhi nga patuyang kag pagpakasala. Kay malapit na ang aton kaluwasan. Sa dako nga pagsalig mga muyo kita, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa mga nagapamuno sa simbahan, sabay pa nga ipahanumdom nila perme sa mga tumuluo, nga ang matuod nga haladtuan, amo ang ginharian sang langit, hag dapat ini pasalabihon labaw sa tanan, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa amon pungsod, sabay pa nga ipaiway kami sa mga kasakit kag katalagman nga dala sang terorismo, epidemya kag pag-ilinaway. Kabay pa nga hatagan kami sang Ginoo sing paghidait sa aton mga inadlaw, mga muyo kita.
Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa mga opisyales sang gobyerno, kabay pa nga magtinguha sila sa pagserbisyo, subong maayo nga mga alagad nga gintugyanan sang Ginoo, sang pagdumala sang iya mga pagkabutang, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa mga nadulaan sang paglaom tungod sang kasakit, kag mga pagtilaw sang kabuhi, kabay pa nga mabatyagan nila perme ang presensya sang Ginoo nga padayon nga nagakari kag nagatuytoy sa mga nadulman, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa amon tanan, sa pagsaulog namon sa panahon sang Adbyento, kabay pa nga mabatyagan namon ang mahigugmaon nga pagbantay sang Ginoo sa adlaw-adlaw nga mga hitabo, sa katahom sang kabuhi, sa pag-alagad sa isig katawo, kag sa amon jutay nga mga kadalag-an kag kasadya, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kag sa hipos, iupod man nato ng atong personal nga intensyon. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. May gugmaon nga amay tuguti nga masunod namon ang imo kabubuton, agud nga matubang namon si Kristo nga may kalipay kag wala sing kahadlok. Ginapangayo namon ini pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Persons are gifts of God to me, that come all round so differently. Some so loosely, others so tightly, but droppings are not the gifts. I am a gift from God. To me, do I accept the gift I see? I am a person, and for this reason, a wonderful gift of love. Magpangamuyo kamo mga utod, agud nakako ninyo sakripisyo, mamutan sang Dios sa may nga makagawom sang tanan. Batununta sa Ginoo sa imo kamot. Sa kadayawan kimaya sa ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga simbahan. O Ginoo, ginahalad namo ining tinapay kag bino gikan sa mga bungay nga imo ginhatag sa amon. Bato na ini kakabay pa nga ining sakripisyo nga amon ginasaulog sa sining mamalatyon nga kinabuhi, mangin kaligunan sang kaluwasan nga dayon para sa amon. Ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Takus kag angay gidig og mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon gag sa nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga amay gamanan kag walay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kaysang pagpaubos niya sa iya kaugalingon sa iya nauna nga pagkari subong tao, iya gintuman ang plano nga imo ginbuko sang una pagid, kag iya ginbuksan para sa amon ang dalan sang kaluwasan, agud nga sa adlaw sang iya may mayaon nga pagbalik, madangat namon ang mga saad nga amon karon ginapaabot sa dako nga kahidlaw,
Ganiupod sa mga angeles, sa mga arkangeles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagamba kami singulay untat sang kalantawon sa imo himaya nga nagasiling. Santo sikaw nga tudo Ginoo kag angay gid ngang tanan nga mga tinuga magdayaw sa imo pagi kay Kristo imo nakagamon Ginoo kag sa gahom sang Espiritu Santo imo ginabuhi kag ginapasanto sang tanan nga mga butang. Wala kag ginagauntat sa pagtipon sing sa kabanwa para sa imo. Agud nga ihala dalin sa pagbutlak sa adlaw tudtob siya pagtunod ang impit nga sakripisyo sa kaymayaan sang imong ngalan. Gani o amay pagi sa Espiritu Santo, pasanto sa ini mga dulot nga mong itigana para sa imo, agod nga mahimo ini nga lawas, kag dugo sang imo nakagamon Ginoo nga Kristo, nga nagsugo sa amon sa pagselebrar sining Eucharistia. Sadto nga gabi sang pagluib sa iya, ngiyagin kuwa kagin pamiyak-miyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iyay nigin panangtag siya magitutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sili. Kay niya mo nga kung lawas ngay gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang paniyapon niya ginko ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag ay nigin palibot siya magintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka maginom sa sining kalis. Kay nimo ang kalis sa akong dugo, ang dugo sa bago kagwalay katapusan nga kasultanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatuwaran sa mga sala. Himuan nyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay ginasulog namon ni subungan dumanan sang pagkasakit sang imonak sa pagluwas sa amon, sang iya makatilingalang pagkabanhaw kag siya pagkayam sa langit, samtang ginapaabot namon ang iya may mayaon nga pagbalik. Amon ginahalad sa imo sing mapinasalamaton, ining balaan kag buhi nga sakripisyo. Tamda sing may gugmaon sa sininghalad sang imo simbahan, ang biktima nga naghalad sang iya kabuhi sa paglugmay sa imo. Itugot nga kami nga napabakod sang lawas kadugo sa imo anak, mapuno sang iya Espiritu Santo, kag manginisa kalawas kag munahuna kay Kristo. Kabay nga kami himuon nga walay katapusan nga dulot sa imo, agud mamit namon ang panubion upod sa imo mga pinili. Labi sa tanan upod kay Santa Maria Virgen Luis sang Dios, upod kisano sa inya bana, sa imo mga apostoles ag martires, agupod sa tanan nga mga santos, pagi sila pagbulig, nakasalig kimi sa imo dayon nga pagtabang. O Ginoo tungod sining biktima nga napagiguli sa amon sa imo, at aging bugos sa kalibutan sa pagidahit at kaluwasan, paliguna sa pagtuko sa pagigugma ang imo simbahan nga nagapanglakaton sa sining duta, ang amon Santo Papa kasi Francisco, ang amon obispo nga si Jose Romeo, ang tanan nga mga obispo kagaparian, ang tanan nga mga tao ang itubos sang imo anak.
O maluluyon nga amay, pamati ang mga pangamuyo sining katilingban ng imong tipon diri, tipon naman pagi sa imong gugma ang tanan nimo nga mga anak bisan din sila. Dala sa imong ginarian ng amon mga utod nga mga Kristiyano sa nagkalamatay, kaya tanan nga nagtaliwan sining kalibutan sa imong pagkaabyan. Ginapaabot man namo ng pagambit sing dayon sa imong himaya upod sa ila. Ginapangayo na mo ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, kay pagi sa iya imo ginahatag sa amon ang tanan nga mga kaayuhan. Pagi sa iya upod sa iya kagdira sa iya, hinahatag sa imo o Dios amay nga makagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod naging sugo sa aton manluluwas, mga muyo kita sa dakong nga pagsalig, suno siya gintudlo sa aton. Ayamun, ayara ka, sa mga langit. Pagayahon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginarian. Matuman ang imong pag-uog diri sa duta. Sining sang sa langit, natagan mo kami iyan, singkano namon sa matagag niya, pagpagawaron mo kami sa mga salang sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kadili mo kami panahon sa mga panulay, inunoo, luwason mo kami sa kalawon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanang kalautan, at lagi kami ising pagidahit sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala, gagpaligo na kami sa tanan nga mga palanigban, sabta nagapaabot kami sa bulan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Ang kahong taga-himaya, Sa mga tuwing, sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidayat kinabilin ko sa inyo, nga kung pagidayat inahatag ko sa inyo, hindi pagdamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan, kag sunod sa imong ginsiling, nga tagi siya si pagidayat ipag-iusa, ikaw nga nakabuhi kang nagahari, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan, Amen. ang pagidayat sang Ginoo ira gihapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Makatagay kamo sing pagidayat.
Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dilakatakos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imitang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag kag lawas. Ang lawas ni Kristo, Amen. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akong gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya.
please stand. Mga muyo kita. O Ginoo, kabay pa nga ang amon pagkalawat magbulig sa amon sa pagpakamahal sa mga butang nga langit nun, samtang kami nagkakabuhi diri sa duta, kag sa pagangad sa mga kayuhan nga wala sing katapusan. Kinapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa mga kadali para sa mga pahibalo. Sang nakaligat niya inadlaw, ang aton niya kura paroko, Reverend Father Jose Alberto Gilian, kaupot kay Reverend Father Ray Justin Calzado, ang aton parochial vicar. So sila nag-transfer na si Father Gilian sa National Shrine of Our Lady of Candles, dra sa may Haro Cathedral, kay si Father Justin dito sa may Maasin. So ang aton bagong kura paroko o kon priest moderator, bangod diri sa Esposal of Our Lady Parish sa Maduriao, tatlo sila kaparian, team ministry. Ang priest moderator, amo si Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. So siya ang aton niya, bag-o nga parish priest, akon priest moderator diri sa may Esposal of Our Lady Parish sa may Maduriao. Kaupod niya, sanday Reverend Father Titus Prudente, kag Reverend Father Rex John Palmos. So sila nga tatlo ang mag-facilitate sa mga kinahanglan naton diri sa aton parokya sa may distrito sang Maduriao. Kag subong man aton pasalamatan si Reverend Father Bani Ambao, ang aton celebrante subong nga adlaw. Kag aton man kinapangabay ang tanan naton nga Kristiyanong tumuluo sa nga barangay. So naghilapit na ining aton pagselebrar sa misa ang ginaldo diri sa aton nga chapel sa aton nga barangay. So gani kami nagapangayo sa inyo bulig nga aton patahom naman liwat, mapasanag ining aton chapel diri sa aton nga barangay. So kung mayara kamo sa mga Christmas decorations, Christmas lights, so pag-iangot lang kamo sa aton nga mga BAC officers. Kay aton nga pasanagon ang aton chapel samtang nagaselebrar kita sa aton misa di Aguinaldo diri sa aton nga barangay. So ang mga kaparian nga maga-misa diri, so mabalaan pa naton buwas nga adlaw pagkatapos ang meeting dito sa aton chapel coordinator kay Tita Grace Ledesma. So iga-inform namon sa inyo sa masunod naton nga mga santos nga misa diri sa aton nga barangay chapel. So madamo gyud salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagiraman sa inyo. magdako ang tanan ka magpangayo sa bendisyon sa Dios. Nagatuo kamo nga ang anak sang Dios nagkarina sa aton sang una nga panahon, nagapabot kamo nga siya mabalik liwat. Kabay nga iya pagbalik magdala sa inyo sang kapawa sa iya pagkasantos, kag ang iya bendisyon magdala sa inyo sing kahilwayan. Amen. Kabay nga magmalig-on ang inyo pagtuo sa Dios, malipayo ng paglaom, kag mabinungahon ng pagigugma sa tanan nga mga adlaw sa inyo pagkabuhi. Amen. Nagakalipay kamo nga ang aton maniluwas nagpuyupod sa aton subong tawo, kung magkari sa liwat sing may mayaon, kabay nga ihatag niya sa inyo ang kabuhi nga dayon. Amen. Kag binisan kamo sang Dios nga makagawom sang tanan ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagdayeg ni Kristo tapos ng aton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan. Mayang gabi man sa inyo tanan. Kag aton man pasalamatan ang Pison family, kapod sa kay Tita May Pison. Bangod buwas nga adlaw, magasaulog sa kadlawan ni Po Victor Pison. So gani sa inyo, thank you so much, Gid. Sa Pison family.